Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Attorney John Orola nag-file sa COC sa pagkagobernador sa Negros Occidental. May tatlo pa kadugang nga nag-file sa COC sa pagkakongresista sa Bacolod. Sospek sa pagpatay sa isa ka manunudlo sa Cadiz City nadakpan sa Bacolod. Sa Manapla, duha ka mga persona ginaligar missing matapos natabong encounter sa nagdigad nga semana. Kaag sa Digicast Weekend, tripping kita pakadto sa isa ka cafe sa Victoria sa Sabado kag istorya sa pagkabaganihan sa mga rescuers sa Domingo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, para sa mga magagmay nga negosyo nga nagsira dala sang pandemic, may ginatanyag nga loan ang gobyerno nga wala sang interes. Wala sang interest kag wala sang collateral. Ini ang ginatanyag nga loan para sa mga micro, small, medium enterprises o kun SMEs sa mga small business corporation o kun SB Corp sa idalom sa Department of Trade and Industry. Suno sa kay Azel Solano, spokesperson sang Small Business Corporation, halin sa 10,000 pesos tubtub 5 ka milyon ka pesos ang sarang malon sa SB Corp sang isa ka negosyante. Depende sa iya existing assets. Tanan nga klase sa negosyo ang pwede magluwas na lang sa mga nagapromote sang bisyo. Sarang mabayaran ang loan sa sunod sang 4 ka tuig. Ang una nga tuig ang mangin grace period o kung wala kaanay sang bayaran sa utang para makabawi ang negosyante. One-time service fee lang ang bayaran sang luyag mag-avail sang loan. Ini pinaagi sa Bayanihan Cares Program. Online ang application sa sininga loan, mag-obra lang sang account sa www.bayanihancares.ph. Ang tinitingnan lang po natin, sana po may puhunan sila ng at least 30,000 pesos. Or asset size na at least 30,000 or 50,000 pesos po. At kung ano rin po, kailangan din po, syempre may makapag-comply po sila sa documents, ano po, kasi yun po yung basis natin talaga for evaluating their loan application. Sa number 9, kapulisan sa Bacolod pati na ang Emergency Operations Center ang nagpabaskog sa karon sa ilang inspeksyon sa mga establishmento komersyal, ilabi na sa mga ilimnan nga wala ginasunod ang minimum health protocol. Sa video nga ginhatag sa katapos ang EOC sa Digicast Negros, makita ang pila ka mga customer sa isa ka ilimnan sa Dalan Lacson nga makapila man ka beses ginsaway bungod wala nagasunod sa social distancing kag wala man nagasuksok sang face mask. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod EOC, hugot ni nga ginamonitor ang mga ilimnan bangod kadam-an wala nagasunod sa curfew kag sa ginapatuman nga liquor ban. Sunod kay Sorongon, sarang mapasirad-an ang isa ka establishmento komersyal nga wala man nagapatuman sang protocol kun matalupang dan nga kulang sa permit. Paagi sa katapos ang Task Force Disiplina kag Bacolod City Police Office, padayon man ang ila pag-issue sang citation ticket sa mga kalan-an kag ilimnan nga nagasupak sa pagsulundan. Ang mas kinpabasko gatikang ang kabahin sa pamaagi sang EOC agud mapahagan-hagan na pagsaka sang COVID-19 cases, ilabi na ang makaalarma na nga pagdoble sa kadamuon sang COVID-19 related deaths. Sa number 8, pamilya sang duha ka mga mangunguma naghinyo sa militar nga mabalik na ang ila nga amay. Sila nag-file sang petition for issuance of writ of habeas corpus sa korte. May report si Nico Delfin. May 5 na kaadlaw nga ginapangita nanday Lori Bebelin kag Catherine Bebelin ang ilang mga amay matapos ginalegar gindakop sang katapo sang 79th Infantry Battalion. Inoras makaligad ang nagluntad nga engkwentro sa Barangay San Pablo sa Banuasang Manapla sang Setyembre 30. Yes sir, kay nang daw nagbanog to iya nga tuhod kay naigo to sang bato pag pagpakarga sang manghod ko nang nagkuot. Nagbulig sa tila yan na di parahan nga nagpisik ang bato na igo sa tuhod. Kaya mo subong ginabat siya kaya tuhod.
maluoy mga kamuster, iba pakita nyo lang nga si tatay sa amon nga okay gid just sir ya. Suno kay may pilas pa sa tuhod ang yaamay nga si Hector, 64 anyos, sang ginalegar gindala sang army. Ang barangay tanod nga si Gaspar David among nagsiling nga nakita niya santay makiling kag Ernesto Baines sakay sa truck sang militar inoras matapos ang nagluntad nga engkwentro. Ang amay nga iniuli lang nila, ipakita lang nila sa amon. Wala na kami kabalo sir kung diin kami mangita o naano na to sila nakakaon to o ano pang sitwasyon nila. Na kung tani, ipakita lang nila sa amon. Amon na nang ginapangayo namon niya. Kay basta sa sir, wag kami kabalo kung di nila dinala yung amon amay niya. Pag nakita ko nga pila ka minuto nga checkpoint amon, na may army ka dali pagwa sa amon nga ginapistuhan, alin sa encounter site. May official nga nauna, pag may nagasunod nga nagadala kay Ernesto kay Hector Magiling. Ibalik ka dyan yun na nagadala kay Hector kay Ernesto. Ya papa daw papa. Pagpapa, naguraroy pag gani si Hector, kasakit guro katuod. Tungod sini ang pamilya Kiling kag Baines ang nagfile na sang petition for issuance of writ of habeas corpus sa Saray City Regional Trial Court sa paglaom nga mabalik sa ilang ila amay. Ayaw naman sa korte nga speed ini nga klase ng petition because under the law, a petition for habeas corpus should be acted within 24 hours because of the danger na hindi mga tao ginapangita basi wala na ni. Importante di ang kabuhi sa tao eh. So Pero ginpanginwala naman ni Army Lieutenant Colonel J.J. Javines nga yara sa ila paghinakop sanday makiling kag Baines. Handa man ang pamuno sang 79th IB nga atubangon ng reklamo sang pamilya sa korte. Hindi ko naman ito may ginaresto. Ano wala kami may ginaresto. No? Ang hara na si Baines, natagiyas ang dalay. No? Okay. Pag-apos na ito, nabi natin ang si Baines na amo na ang napatay dito ng isa katigulang. So, kasi nagupod ko sila sa mga nalalagyo ng mga armado, kaya dukan sila nga dakto, no, ano. Isa ka babae nga opisyal sang New People's Army kag tatlo pa niya ka mga kaopdanan sa hublag ang napatay sa nagluntad sa adto nga encounter. Ginkondena naman ini sang katapos ang NPA sa pagpati nga isa ka massacre ang natabo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, bangkay sa isa ka lalaki na sapuan nga nagautaw-utaw sa baybayon sang Talisay City. Wala pa makilalaan tubtub sa karon ang isa ka lalaki nga nasapuan nga nagalutaw sa baybayon sa Barangay Zone 15 sa siyudad sang Talisay sang Miyerkules. Sa investigasyon sang PNP, ang bangkay sang lalaki nga nagasuksok sang green nga t-shirt kag may ID sang Ramon Torres Senior National High School ang nasapuan nga nagautaw-utaw sa kilid sang tangkop. Ginapatihan nga ang lalaki ang duha na kaadlaw nga patay sang ini ang masapuan. Ginahulat pa sang PNP ang resulta sang autopsy para mahibaluan kung ano ang gingkamatay ni Mr. X. Sa number 6, 500,000 pesos nga padya ang ginatanyag sang probinsya sang Negros Occidental sa kung sino man ang makahatag sang impormasyon kag makatudlo sa responsable sa pagpatay kay anay Provincial Consultant Marton Cui. Oktubre 6 ang ginlagdaan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagtanyag sang among reward money. Si Cui ang gintiro sa tung Abril 12 sa Barangay Palampas sa San Carlos City. Ang sinuman nga mayara sang impormasyon ang sarang magpakig-angot sa pamuno sang National Bureau of Investigation nga si Attorney Renua Baldovino sa telepono 034-703-2931. Ang NBI ang nagapatigayon sang parallel investigation sa kaso ni Cui. Ginapatihan nga ginaplanuhan o kung ginplanuhan sa maayo ang pagpatay kay Cui. Nagserbe man si Cui nga Chief of Staff ni Anay Representative Jules Ledesma. Ini si Attorney Mark Mayo. On behalf ni Mr. Ian Los ng Grace Pharmacy, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros for celebrating its first year anniversary. Kag timing man nga ang aton Grace Pharmacy is also celebrating its 50th anniversary.
Sa liwat, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros kag ginapasalamatan sa ila serbisyo nga ginahatag paagi sa pagdulong sang madasig, masaligan kag intsakto nga impormasyon, especially nga ari kita subong sa tunga sang pandemya. Sa number 5, suspect sa pagpatay sa isa ka manunudlo sa Cadiz City ang tigayon nga nadakpan sa syudad sa Bacolod kailas ang kaagahon. Nadakpan kailas ang kaagahon sa kalong-kalong sa Barangay Singkang Airport si De Leon del Rosario. Ang suspect sa pagpatay sa manunudlo nga si Jessica Ducay sa syudad sa Cadiz sa Miyerkules. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Rocky Desiar, pamuno sa Cadiz City PNP, sila nakakuha sa impormasyon nga yara sa Bacolod ang pamilya kag live-in partners ng suspect, gani sila ang nag-coordinate sa kapulisan sa Bacolod agud madakop si Del Rosario. Sunod kay Major Jory Puerto, commander sa Police Station 8, nakigangot sila sa live-in partner ni Del Rosario kag kun tani na tala na nga mag-surrender kagabi, pero wala siya nag-abot. Naglibot sa mga area sa Bacolod ang Cadiz PNP kag ang tropa naman sa Police Station 8 ang nagtiner sa balay sang live-in partner ni Del Rosario in kaso magpauli siya. Kainas ang kaagahon, siya ang nagpauli kag tigayon nga nadakpan sang pulis. Dugang pa ni Puerto, ginako man ni Del Rosario ang pagpatay kag iya ginsiling nga wala siya sang kwarta para sa iyang birthday. Amukon nga agin plano niya ang pagpangawat. Ginpahayag man ni Puerto nga nagatrabaho bilang construction worker si Del Rosario kag sinukay ang hinablos sang iya ginaubrahan. Nakakita siya sang tiyempo sang among ation gani ginsulod niya ini kag ginkawatan. Sunod kay Puerto, nakita siya sang biktima nga nagapangawat gani ginlamposan siya sang bangko gani iya man ginbuno-buno ang biktima. Detained na sa karon si Del Rosario kag kaso nga robbery with homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, pila sa magapapili para sa 2022 elections nagpagkamaayo nga sa last day na mismo sa COC filing, sila maga-file. Sa Banwasang La Castellana, mag-amay nga ni Cor ang mag-aupdanay sa 2022 elections. Nag-file sini nga hapon sa iya nga COC para sa iya nga re-election si Mayor Romayla ni Cor Manggilimutan. Upod niya sa pagka-BC Alkalde ang iya nga amay nga si Anay Mayor Alberto Bordig ni Cor. Sa syudad naman sang Himamaylan, magabalik si board member Agustin Ernesto Tinto Bascon sa pagka-alkalde. Magasumpungan ay sila ni Mayor Raymond Tongson. Vice Alkalde ni Bascon ang iyahimata nga si Raymond Gatuslao nga magasumpong naman kay Vice Mayor Justin Gatuslao. Sa provincial level, nag-file man sang COC si Anay Vice Governor kag karon Sugar Regulatory Administration Board Member Dino Yulo para sa pagkakongresista sa 5th District. Magasumpungan ay sila ni Representative Marilu Arroyo. Nag-file man sang COC para sa pagka-board member sa 5th District si Pedro Bolanio. Sunod kay COMELEC Election Supervisor, Attorney Ian Lee Ananoria, iya nga igasubmit ang kompleto nga listahan sa mga nag-file sang COC sa COMELEC Manila Law Department para sa assessment. Iga-check ang validity sang COC kag Certificate of Nomination and Acceptance. Sa mga nuisance candidate naman, depende kung may magreklamo kasubong man sa mga desisyon sang ANBAN. I will be personally delivering ini mga COC sa Manila for another level of assessment ng Law Department. Muna ma-determine ano mga names to appear on the ballots, validity sa CONA, validity sa COC. Sa number 3, Negros 4-line ni Caravan gipatigayon subong nga hapon. Isa ka caravan naging patigayon subong nga hapon para sa pagpakita sang suporta sa mga Negrense supporters sa pagpadalaga ni Vice President Leni Robredo sa pagkapresidente. Kapin isa kagatus ka mga salakyan sakay sa mga supporters nga nagasuksok sa pink ang nagparadagikan Bago City padulong sa South Capitol Road sa Bacolod. Mayara man sa mga supporters nga gikan naman sa syudad sang Silay kag nagpadulong man sa South Capitol Road. Ang caravan ang ginupdan sa nagkalain-lain nga mga grupo nga nagasuporta sa Vice Presidente. Sa number 2,
May 3 pakid ka nagduga nga nag-file sang COC para sa pagka-kongresista sa Bacolod sa ulihi nga adlaw sang filing sang COC. May report si Nico Delfin. Upod siya pamilya, nag-file ang negosyante nga si Danny Atayde sang Certificate of Candidacy para sa pagka-kongresista sang Bacolod. Independent candidate ang consultant kag anay manager sang Breadco Port. Na ekonomiya, ang tsansa nato na economic zone para tagaan naton ubra ang mga tao kag mga pigado. Ang economic zone na kinahanglan naton i-market sang industries to come in sa Bacolod City na makabuligid sa aton. Kag lamang mao kilala na makabulig sa aton. So ang aton niya tuyo hindi ta manginaway, ang aton niya golya buligan naton ang aton na palangga na Bacolod. Kaina nag-file man sang ila COC para magpapili kongresista ang retired police colonel kag manunudlo nga si Wilfredo David kag ang civil engineer nga anay campaign manager nga si Narciso San Miguel sang federalismo ng dugong dakilang samahan. Alam mo tani ang himuon sang congressman, we will file a resolution nga i-subsidize ang mga ospital dire. Hindi ka mapatindog hospital, bilang budget mo na 200 million, mo i-subsidize mo na lang, panagaan mo tag 50 milyones kada hospital na, wag hindi magsatsa na. Pero kada elections, hindi naman ko ara ito, cast lang ko galing. Sa support lang ko galing. Hindi ko ninyo makita, pero ara ko behind sa mga kandidato. Silang mag-enkwentro kay incumbent Congressman Greg Gasataya sang Nationalist People's Coalition kag Romy Gustilo nga independent candidate para sa 2022 congressional elections sa Bacolod. Antes ang deadline, nag-file man sa niya COC si anay Councilor Ricardo Canutan agod liwat nga magpapili sa pagkakonsehal sang syudad sa idalom sang partido nga Aksyon Demokratiko. Muluyo, as my backbone, I swear to serve our city council with utmost integrity and honesty. Kilala ninyo ako, hindi ako kawatan. Si Kano Gwapo, inyo gid masaligan. Salamat and God bless Bacolod. Magapapili man sa pagkakonsehal ang anay government employee nga si Vincent Hico nga isa ka civil engineer. May pila pa ka mga aspiring candidates ang nagtinguwa nga makafile kaina sang COC pero pila sa ila ang kulang sa dokumento. Sa Nobyembre 8 ang last day para sa mga magakandidato nga mag-file sang corrections antes ang deliberations kag pagpagwa sang list of candidates para sa 2022 national kag local elections. Sa Oktubre 11 tubtob 13 magabalik ang ginextend nga Comelec voters registration sa SM City Mall. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Si anay Congressman Attorney John Oro lamang in challenger ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa gubernatorial race. Nag-file si Orola sa iya nga COC kay nasang aga sa idalom sang PDDS nga partido nga sunod sa iya, kaalyado sang PDP laban Kusi Wing. May report si Barbara Mijares. Matapos ang suno sa iya malawig nga pagkonsulta sa pamilya, abyan kag mga supporter, lakip na ang hugot nga pagpangamuyo na patod ni anay Congressman John Orola nga liwat hatagan niya sang isa pagid ka round ang iya nga political career. Upod ang iya nga utod, nag-file siya kaina sang aga sang iya nga Certificate of Candidacy para sa pagkagobernador sa Negros Occidental sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan nga kaalyado suno sa iya sang PDP laban Kusi Wing. Pagbag-o sa liderato kag sa direksyon ang iya nga ginatanyag, ang ikaayong lawas sa tunga sang pandemya karon ang iya mangin prioridad. I fear no one, especially if you have a vision and you have a determination. And I always say, no guts, no glory. Nag-file upod kay Orola ang iyang nga kapartido nga si Bagos City Councilor Cleo Gaudite para sa pagka-board member sang 4th District. Si Gaudite ang yara na karon sa ikatlong. Nag-file man sang COC para sa pagka-board member sa 5th District si Pedro Bolaño. Ano man ang pagpanghangkat suno kay Orola, ini ang iya nga ginaatubang. Sir, you'll have the logistics to mount the campaign, sir. The hearts of the people are my logistics. Suno kay Orola, one for all for one,
para sa Negros. Para naman kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may kinamatarong si Orola sa pagpapili sa public office kag ini ang kabahin sang demokrasya. Sa natabo nga pandemya suno kay Lacson, madamos ang inagyan ang probinsya kag kaupod sa suporta sa mga opisyales, nagapati ang gobernador nga malampuwasan ini kag tigayon nga makatindog ang isa pagid ka mas maayo nga Negros Occidental. Hindi naanay pagtutukan ang politika suno sa iya kag mas importante nga malubad ang paglapta sang virus sa probinsya. Weekend na naman, boss, kag may malawig nga brownout. Siguradong iban sa aton ma-road trip para magpaliwaliwa. Nakibalo ka mo bala nga sa Victoria City, sa area sang Gawahon, may mga kapihan na nga nagtuluhaw. Katahom abis ang view sa palibot kag nagatubang ini sa kabukiran. Isa na diri ang Hide Gawahon. Sa ila kapihan, amo sini ang view sa imong atubang. Kung iagumog overnight, may mga kubo sila nga pwede marentahan kag may matahom nga view. Kung mainit ang panahon, pwede makaswimming sa ilang pool nga overlooking sa mga puno sang kahoy kag kabukiran. Ato ni nabuwas nga lagawan sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Nakibalo bala kamo nga may kaugalingon man nga rescue unit ang mga bombero. Sila ang nagaresponde kung may rescuehon sa mga baha o kung may naanod sa suba, pati kasapatan nga nabutang sa delikado nga sitwasyon, ila man ginabuligan. Wala sila sang pili, nagaulan man o kung nagainit, basta may nagakinahanglan sa bulig, to the rescue sila dayon. Ang ilang mga rescue operations ang aton updan sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m. Barb, di ka malipat, may brownout buwas. Silay, Talisay, Bata, Mandalagan, ka Villamonte kag Estefania. Do kalapad. Mayo lang gid, wala kami. Pero may nga, Gawahon. Ubos lang. Sa ubos-ubos lang. Kung may Gawahon Eco Park, amo na yung popular nga iya sang LGU. Sa ubos-ubos na nakadamo sa mga kapihan, kag kadabot na gatuluhaw sa mga farm resort. Dugay na gid ko wala nakakadto nga area. Ako I man? think that's something naman nga. Abi mo sa una kalayo ka baka Gawahon. Oo. Pero kung i-drive mo sa gali Barb from city proper, mga 15 to 20 minutes ara ka nakadasig lang kay kataway sang dalan. Mayo na kay may bag-o na matami nga Kaladtuan. Kagamay ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado. Happy weekend.